Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ika-15 na sa bulan sang Disyembre, tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? May napulo na gid lamang ka adlaw ang nabilin before pa man mag Christmas Day. Samtang 17 days before pa man mag New Year's Day. Liwat kita nga magainop na na'y mga kaaksyon. Tubtob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Nga handa na sa pagsalyada sa mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa syudad sang Bacolod? Dito matamat na nga tikon ng taon mong sitwasyon diri sa palibot sang syudad. No, normal na gidman, no? Pero tindi kita magsalig mga kaaksyon. Ara lang si COVID-19 sa panghigaron, nagapangita sang masalyadahan. Di kita magsalig, di gid magkumpiyansa mga kaaksyon, no? Sige sa mga kaaksyon tang timo-timo na. Ang iba nakatapos na gidman sa pagpanyaga. Ang iban wala pa mga kaaksyon, no? Kay nagahimos pa sang palanyagahon
Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon BBB. Sa mga kapurukan kag kabaranggayan naton, kamusta ya? Ang aton sining pag sinalayo sa sining udto. Kag sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon. Ayos, importante naka-face mask, face shield, kag social distancing kunyara kita sagwa sa aton sining mga puluyan. Digid magsaliga. Kay wala pa sang declaration ang Department of Health nga pwede na kasalyada. Di kumo nga wala pa sang palimton ang departamento sa ikayong lawas. Sigihon talang sigihon Pero by January daw mabalik ng face-to-face classes sa pila ka mga lugar diri sa pungsod Pilipinas. Di ang Bacolod, si Vice Mayor Elcid Familiaran hindi pabor sa face-to-face classes on January 2021. Pero depende ni sa sitwasyon sang gobyerno kag kung anong mapalayag sang Department of Education, parte diri king depedo sila maniganing proposal mo. Pero tilang taon ta ang masunod mga kaaksyon nga mga senaryo. Kay kagabi nagpagwa na sang palayag diri si Presidente Duterte pagi kay Presidential Spokesman Harry Roque nga daw okay man ang Presidente by January face-to-face ng klase sa pila ka mga lugar diri sa pungsod Pilipinas. Kamusta yang aton sining mga kaaksyon dira sa Oriental side sa Negros Oriental, Oxlang ang aton sining pag-sinalayo. Kung okay lang ti mas maayo gid no sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Region 6 kag tubtub sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Muli. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Igabalita ni Aksyon Marlon Hidovia. Talisay nakarecord sang single-digit active cases sa COVID-19 sa unang kahigayunan subong nga adlaw. Good news para sa taga Talisay amo gid na kun way nagapasaway mo. Sige pag sa mga kaaksyon tas Talisay, congratulations. Kabayon tang sige-sige lang ning tubtob nga mag-zero ang tatak sa listahan sang active cases mga kaaksyon. Kagobyerno probinsyal liwat nga nagapanawagan sa publiko nga sundon ang health protocol sa pagbisita sa Lagon kasunod sa pagbukas ang Paskwa sa Kapitolyo kagabi. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Commission on Education o kon Chair Councilor o kon sa konseho ta no Councilor Inoy Novero nagpabutsyag sang pagpamatok sa plano sang gobyerno nga pagbalik sang face-to-face classes sa mga low-risk areas. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eden Abuso. 71 ka mga PNCOs gikan sa Region 6 nagabot na karon nga aga para sa dugang deployment sining bulan sang Paskwa. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, isa ka pulis sa Negros Occidental Provincial Police Office, nagpositibo sa illegal nga droga. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Eden Abuso,
DepEd Regional Office 6 nagrekomendar sa DepEd National sang mga eskwelahan nga pwede makapatigayon sang face-to-face classes. May ginsumiti naman galitong regional office ang Department of Education sa mga lugar diri sa Rion Size nga pwede yung ka face-to-face mga kaksyon ti sa wala pa ya nga mga areas diri nga hindi pa pwede mapabilin gid kamo sa inyo sining nga mga puluyan. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, igabalita ni Action Roger Gotib, doktora nga nagamaniho sang Ford Everest nga salakyan nga nakabunggo sa Ceres. Nagresulta ini sang kamatayon sang Iloy City. Nagako nga napiyungan siya samtang nagadrive sang salakyan. Samtang sa balita naman sa syudad sang La Carlota, igabalita ni Action Percival Villamor sa banwa sang La Castellana, 60 anyos nga lalaki ginserbiyan sang warrant of arrest sang kapulisan sa kaso nga paghupot sang armas lutang. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Action Radyo Bacolod. Hybrid election system sa pungsod ginaduso ni Senadora Amy Marcos. Suspected corrupt official so mahimo pa magkasuhan sining bulan sang Disyembre suno sa Department of Justice. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa bugos nga Region 6 kag bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Mabatian na dugay-dugay gikan sa kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, babatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, karon dugay-dugay sa aton sining SAP sa ERB, managtag naman ta 500 pesos para sa mga listeners sa Aksyon Radyo Bacolod. Karon dugay-dugay lang ha. Plus star lang mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tangayara sa aton sining Facebook Live nga nagatutok na, ginapabutang talang dang inyo sining mga mensahe kay tirahon tana dugay-dugay, no? Sa mga kaaksyon tangayara sa Facebook Live nga nagatutok na sa aton sining mga balitaan, ibutang lang mga mensahe ninyo da kay kitang bahala karon dugay-dugay, no? Kag sa aton sining website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa aton sining mga YouTubers, mga kaaksyon sa Aksyon Radyo Bacolod. Sige. Lang kamo kay kaming bahala diri sa pagdala sa mga balita ha. Samtang nagapanyaga ng halos kalabanan. But before sina, yari ng resulta sang unang draw sang Small Town Lottery sa sining adlaw. Martes, December 15, 2020, yari ang unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 13 kag 25, liwat 13 and 25. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaksyonta kay Brex Gonzales. Linya si Rex Musta, God bless, stay safe. Thank you so much, Brex Gonzales. And Veronica Santillan Manukan, mayong udtoak si Rex, gabot na sap. Karon lang dugay-dugay. Veronica Santillan Manukan.
Michelle Baldeo, watching from Isabela. Salamat gid Michelle Baldeo. Kay Kagawad Imbong Jocampo, may lang nga pamati Kagawad Imbong Jocampo, kay Zet Alunan. Good morning Sir Rex, tama gid lunch ta sir. Be safe and God bless. Thank you so much Zet. Daghang salamat, no? Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang nga pag-monitor sa tanan nga ERB, especially to Malaka family. Salamat Madam Elizabeth Malaka Gamala. And sa kay Rose Guevara and Alex Montesa, bring it on. Ay, pretty bring it on. Ha? Kay Jade Villegas Duran, may lang nga pamati sa inyo. Jade Villegas Duran. And sa kay Alex Montesa, silingya TikTok sa FB, mga tiktik sa Isabela, tiradahan na sila. Kay Bunyaganta si Rex. Ano dang imo nga itimo? May ano dang ara sa imo da? May ari ko di itimo na. Kay itunlon ko ang maslom mo nga balita sa adlaw sa mga tiktik. Mga tiktik gidya. Karon lang pala dugay-dugay, hindi na ko pag-remind na bla Alex. Karon lang bla, kalma lang da bla. Sa kay Brex Gonzales, ayo, gayo home ko. Kay Brex Gonzales, may lang nga may lang nga pagpamati sa pamilya Gonzales. Bao nagulubumang ko sa obra ni Alex Montesa ho. Ayos. Kay Dred Soldevilla, Dred Soldevilla, may lang nga pagpamati dra sa San Enrique Baybay, no? Ayos kay Jade okay. Robbie Rosme, may lang nga pagpamati. Jocelyn Libon Dispoho, kay LM Mohar, present man si LM Mohar. Thank you so much, good sa inyo sininga pagpakigupod. Kay Risa Nueva Espanya Purol, may lang nga pagpamati kay Julio Soles, good PM lang. And Tomas Broniola, may lang nga pagpamati from Kumiboy, Silay, si Ernie kag Chito Arabes. May lang nga pagpamati dra. Si Irene gali kag Chito Arabis. Madam Irene, kamusta dra? Kay Maria Jasmine Galagati, parilado dra, kag sa iban panaton nga mga tagpalamati, no? MJS Candido Heldore, may lang nga pagpamati, and Raymar Indico, kay Joyce, hello, may lang nga pag-monitor Joyce, hello, no? Kay Mary Jane Saludares, may lang nga pagpamati dra, kag Torres Alex, ga monitor sa Purok Laurel sa Mansilingan ni sir. Si Torres Alex. Thank you so much, Gid, no? Salamat, Gid. Sige, karon naman dugay-dugay anay iban mahinang kalaban ho. Dali gidang ha, standby mga kaakson. Balik lang kita sa mga balita na nga inyo mabatian sa dili ginamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:35 na nga oras, 11:35 na mga kaaksyon. Sige, saway pa magkahimos ang palanyagahon paghimos na kay Tig Irigma na, no? Sa mga kaaksyon ta, tandaan tagid ha o galion tang pagtumar sang DTX 5.
Kadtuantang nga balita gikan sa News Center upod na kay aksyon na Dorel Cabato ini may kang tanan sa hybrid election system sa pungsod ginagduso ni Senator Amy Marcos. Kag suspected corrupt officials mahimo nga makasuhan no sining bulan sang Disyembre suno sa Department of Justice. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga Region 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental kag bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay aksyon na Dorel Cabato. Action Doors, mayadayad nga udto. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginaendorso subong ni Senator Amy Marcos ang pagpatigayon sa ginatawag nga hybrid election system sa Pilipinas. Ang committee report sa Committee on Electoral Reforms nga ginapamunuan ni Marcos ang base sa Senate Bill No. 7 nga ginfile ni Senate President Vicente Sotto III. Pathag ni Marcos sa hybrid system sa pagpatigayon sa eleksyon, may patigayonon nga mano-mano nga pag-isip sang mga boto, magluwas sa mahimo i-record sa video ang kon isipay sang boto. Ginmensionar man sini ang nangin irregularidad sa pag-isip sa mga boto, umpisa sang gingamit ang automated election system. Luyag man ni Marcos nga mabag-o ang pag-file sang Certificates of Candidacy umpisa Oktubre tubtob Disyembre, agod malimitahan lang sa disqualification kag kamatayon ang substitution of candidates, agod hindi madelay ang pag-imprinta sang kada o konsang mga balota. Sa iban pagid nga balita national, ginanunsyo ni Justice Secretary Menardo Guevara nga ang ginapamunuan sa iya talatapan nga Task Force Against Corruption ang mahimo makapasaka sa kaso sini nga bulan sang Disyembre sa pila ka mga opisyal nga involvado sa ginalegar korupsyon. Wala naman ginhingadla ni Guevara ang mga makasuhan o kun ahensya kag kun ano nga partikular nga makaso ang ipasaka batok sa ila. Una na ang ginpahayag ni Justice Undersecretary Emeline Aglipay Villar nga 98 ka reklamo kag report ang ila nabaton umpisa pa sadtong Disyembre 2 may angot sa korupsyon sa naglain-laing ahensya sa gobyerno. Sadtong Oktubre 27 naman, ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte kung madumduman nga magtukod sa isa ka task force nga mag-imbestiga sa mga anomalya sa tanan nga ahensya sa gobyerno o kung gobyerno tubtob sa pagtapos sang termino sa 2022. Samtang update sa world records ng COVID-19 sa pinaka-latest ang kaso sa bugos nga kalibutan, yara na sa 73,189,339. Ang nagkalamatay 1,627,797 kag ang naka-recover sa balatian 51,323,636. Sa Pilipinas, pinaka-latest nga data ara nakita sa 450,733 cases, ang nagkalamatay 8,757 kag ang naka-recover 418,723. Sa Negros Occidental may 14 nga naduga nga kaso kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 6,270 kag ang Bacolod nagasundanay lang sila 13 ang nadugang sa Bacolod. Grabe numero nila kahapon no 13 for 14 no. Yes, so nagligad niya Action Rex 4 kag dumo to yung Negros Occidental. Basta mo na siya ganubo gasaka. Gani. Sa Bacolod, 13 na dugang kapon, nagdala sa kabilugan niya 5,530. Ang Western Visayas may 70 ka mga cases na dugang sa kabilugan nga nagdala sa 20,759. Ang aktibo nga kaso
1,599. Ang recoveries may 58 na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 18,552 recoveries kag may 7 nga nagkalamatay kahapon sa bugos nga Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 603 death toll sa Region 6. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato, una sa balita ng sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:42 ng aton oras. Kadasig lang 11:42 na mga kaaksyon. Sige, sa way pa makahimos ang palanyagahon paghimos na dira, no? Kay para siguradong sigurado solve ang aton sining nga kinanglanon, sining nga odto. Di kinanglanon naton tig palanyaga mo. Ayos. O sige, samtang nagapamati na kamo pag plastar na para ganar, no? Kay damo-damo kita nga mga talakayon nga mga bagay kag pila ka mga reports ang aton pagadalon diri sa aton sining nga pagpangalaga. Sa mga kaaksyon tang yara sa Facebook Live nga naga-monitor sa sining udto kag sa mga radio, transistor radio. Sige, mati lang dira kay kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Kantuan tanay balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol mga kaaksyon. Maki-update tanay ho kay ang DepEd Regional Office 6. Nag-recommend ini sa DepEd National sa mga eskwelahan bala nga pwede makapatigayon sang face-to-face classes. May mga probinsya diri nga halin pa nakaligad nga tigagmay gidi ang kaso asin waay na ganing iban mo iban nga mga probinsya diri sa Region 6. Aton hibaloon kay Aksyon Eden Abuso ang ning balita gikan sa Department of Education. Sa patrol, Aksyon Eden. Action Rex na nagrekomendar na sa sila ka mga eskwelahan ang Department of Education Region 6 sa DepEd National sa mga eskwelahan nga pwede magkapatigayon sang face-to-face classes. Umpisa naman sa bulan sang Enero masunod nga tuig diri sa Western Visayas. Sige kay Dr. Jocelyn Solana matapos amo ni Action Rex ang Assistant Regional Director sa DepEd Region 6. Matapos ang ila rekomendasyon sa DepEd National, i-forward pag Action Rex ni Secretary Leonor Briones sa National IATF agad na hibaluan kung maaprobahan. Pero so meaning halin diri sa Regional Office 6 makadto sa DepEd National then for finalization kag approval sa National IATF na. Correct, Action Rex. Sila to sa gihapon ang may say. Kay ti hambal ni Solana ila gin-identify ining mga eskwelahan nga nahamtang sa malayo nga lugar diri sa Western Visayas kag may yara sang zero COVID-19 cases. Gani kadamo man di sa Region 6 nga zero gani daw kapon lang mayara sila Antique, Gimaras, Roja, Capiz, ano pa to nga mga areas to basta daw mayara mga zero na gani mo. Usually, kung Action Rex, ang ilan ng mga eskwelahan gin-recommend dito, gidwala sa mga nabukid na gid nga area, nga ang mga tao dito, wala man ka pa syudad. At the same time, do wala lang kaya kung Action Rex sa COVID ang dito nga lugar, kahit medyo layo-layo sila Action Rex. Kaya ang ni Solana, handa na sila kung maaprubahan ang face-to-face classes. Kag sa karon nagapadayon sang ila in-service training para sa mga magiyahan sang dapat kag hindi dapat himuon sa new normal teaching. Kung maaprobahan ang mga manunudlo Action Rex, syempre magatimer man sa mga nasambit ng eskwelahan kung din sila matudlo
kag kung tuyo nila nga magpauli sa tagsa nila ka mga lugar, gin pa siguro ni Solana nga magasunod kag magakomply sila sang mga requirements. Pero Para kaya anong bati-bati doon sa Bacolod kag Negros Occidental dala to sa recommendation? Usually, Connection Rex, mga nabukid din nga area within the city. Connection Rex, so wala to sang pinakita si Ma'am Solana na gin-recommend. Although, tinagambal ang DepEd, ang National ITF na ang gina-propose ni Action Rex para sa mga areas nga may manubo gid nga sang Nga cases. kaso. Usually, Ang mga kung cities isip-isipon, mga kaso diri do kanugbo na gid man unlike before nga tuman gid kataas, no? Pero amo na siling ko hindi lang ta magsalig. Kag depende na da sa DepEd kung ano na nila. Yes, kagati ang last day sa Gyapon Action Rex sa National ITF man with guidance man ni Presidente Rodrigo Duterte ang sa sining proposal na face-to-face classes. Gani. Pamatian natin si Dr. Jocelyn Solana. Nagre-recommend ngayon ang ating mga schools division superintendents. We have 20 schools division offices in the entire region from here in Panay and in Negros. We have 20 schools division offices. Bawat superintendent ay nag-identify ng schools na yun sa mga malayo na walang transmission at hindi naman ang mga tao doon masyadong bumababa dito sa city. Hindi masyadong nakikihalo-pilo. So, we are recommending to the secretary. Si Secretary Briones naman ay siyang magre-recommend itong mga schools na ni-recommend natin na mag face-to-face comes January. And behind the pain and struggle, still, we should resolve to act better together. So lahat ng aming mga ginagawa ay para sa mga bata, para sa mamamayang Pilipino for education to continue. Hindi natin pwedeng i-stop ang pagkatuto ng ating mga kabataan. Balitahin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ulat-ulaton ta sa mga ginikanan ang Bacolod kag Negros Occidental. Amo gining may damo nga kaso kon sa Regional Office 6 naton basihan, no? Pero depende pa na sa mangin resulta sang IETF kay ang status ta is MGCQ mo. Kung sundan ini kag may tani kung mag 0-0 ng kaso tandre pero gasaka panaog man gyapon, no? Hindi ta maintindihan kung paano ini mag zero ang tatak ni. May mga disgusted na mga kaksyon ta. Bangod sa resulta nga daw hindi amo, no? Gid. Basta kung anong ginapalimton sa aton sining nga gobyerno, tumanon talang, no? Kay para wala sang problema. Ay kabudlay kung kaisang magka-problema pakitabla. Sige, salamat gid Aksyon Eden Aboso sang balita gikan sa Bacolod o kung sa patrol. Naligid lang kay may winner na kita sa atong sining nga SAP sa ERB, no? Makuha na kita, ma-draw kita mga ka-aksyon. Naligid lang nga, standby sa atong sining nga mga ka-aksyon. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige, tawaganta ang aton sining winner sang SAP sa ERB, no? 500 pesos na nagahulat sa aton sining winner mga ka-aksyon. Ang taon-taon makasabat siya garing na subong ang iya sining cellphone, no? Ang taon-taon kung makasabat ini siya from Barangay Felisa, no? Dari sa syudad sa Bacolod. Sa Felisa, sinong may interest na sa Felisa?
pagsabat na, no? Ara na sa. Hello, mayong Hello. Hello, mayong udto. Mayong to. Oh, mayong Ha? Sino ni? Romulo Gonzales, sir. Romulo Gonzales III. Third to, sir. The third kagali. 33 anyos ning edad mo, Mol? 33, sir. 33. From Barangay Felisa ka? Oo, sir. Doga pamati gida subong kay luwas nga gapanagturaok lanog nga aton sini nga tingog. Dadrid din ka sa Felisa, Romulo? Bangga tutong aksyon. Sa Bangga Tutong kagali. Oo. Bangga tutong 1. Tutong 1. Sige ka pamati ka sa Action Radio. Adlaw aksyon eh. Ba? Sige, adlaw-adlaw. Sinong ginapamatian mo de? Ano nga mga programa? Bimit lang, kailan ko 3 lang? Aksyon BBB. Si Aksyon Rex Cantong. Oo, tapos? Aksyon Hotline. Action Hotline, si Action Art. Aksyon Art. Oo. Sino pa? Aksyon Firing Line. Action Firing Line, si Action Brian Morden. Aksyon Brian Morden. Sige. Ang morning edition. Kay Action Boy, kag Action Dorel. Sige. Congratulations. Ikaw mabaton sang 500 pesos niyo. Congratulations, Romulo. Thank you, gida. At salamat kay Action Rex. Salamat kay sa Action Radio. Sige, pamati lang ha. Thank you, good sir. Salamat kid Mr. Romulo sang Barangay Felisa, Bacolod City. Sab sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sab sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, congratulations sa atong sining winner from Barangay Felisa diri sa siyudad sang Bacolod sa taga-Bangga Tutong 1 to siyabla mo si Sir Romulo, no? Salamat gid sir. Pamati lang diri sa Aksyon no Radio Bacolod. Ayos. Kadtuan tang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kantanan sa Commission on Education Chair nga si Councilor Inoy Novero. Nagpabutsyag man sang pagpamatok sa plano sang gobyerno nga pagpabalik sang face-to-face classes sa mga low-rest areas. Kadtuan tabi ang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye sining balita, Aksyon Dale. Action Rex akon si City Councilor Lecito Novero gid lamang ang pahambalon nagpamatok siya no ining plano sang gobyerno nga pag-resume sang face-to-face classes sa mga lugar nga COVID low-risk area sa COVID-19. Si City Councilor Lecito Novero ang ginkuha naton sang palayag bangon siya ng chairman sang Committee on Education sa sangguniang panglungsod Action Rex. Pero sunod siya in kaso por kaso nga dayonon gid man sang gobyerno ang ining plano ti wala na sang may mahimo Action Rex kundi magtuman na gid lamang may pila diri ka mga punto nga ginraise ang konsehal siya sinipagpabutsyag against siya sa pagbalik sang face-to-face classes. Una, sunod siya hindi pa sigurado kung saan umabot ang bakuna nga ginasaligan sang gobyerno kag kung ano ini ka-epektibo kag safe Action Rex. Sunod man kay Rivero, sa nag-abot gid man ang bakuna wala pa may baluan kung sino ang prioridad kag matagan sini Action Rex. Para sa konsehal, ginadilian gani ang pagsunod sa mga minor de edad sa mga malls establishment. Kagkaron tugutan ang mga nga magtipon sa Bulutuan Action Rex nga magalawig sang pila ka oras sa ila sining Galing do parte sa mga mall na nga mga minors do kadamo naman sa nakita ko gani Action Dale. Yes, Action Rex. Pero ang stand niya sang Bacolod EOC Action Rex
bawal gid yan, no, ang magsulod ang mga kabataan sa mga malls kay ginasunod nila ang Executive Order number 73 ni Mayor Bing Linaldia nga kung mahimo stay at home ining mga 15 years old paidalom karag mga 65 years old pasaka Action Rex. Amon siya nga ginsight ga punto ni Councilor Novero nga kun ang mga bata ginadilian magkadto sa mga mall, how much more kun magtilipol ni sila Action Rex sa isa ka bulutuan kag muni posible ang radiraang threat sa COVID-19. Ginapunto man ni Novero nga dako na ang nagasto sang gobyerno para sining pagpatuman balas sang distance learning o blended learning nga suno siya millions na ang gingasto sang gobyerno kag in kaso nga madayon na ang face-to-face classes nga plano suno siya magresulta lang ni Action Rex sa pag-usik no sang pondo sang gobyerno para kay Novero mas Gingasto sa din to? Ang mga ganun gasto, Action Rex, sa pag-implement ng blended learning. Like mga ginapaimplementa dira nga mga modules, ginausa dira nga mga learning materials sa mga manunudlo, no? Kay suno siya dako na Action Rex ang nagasto. Suno siya diri sa Bacolod, millions naman ang nagasto. Kung madayon gid man ang face-to-face classes, suno siya to ka usik kundaga ining mga ginplano bala no kaga gin-implement under distance learning para kay Novero mas Pero ang pamatsyag kung Bacolod kag Negros Occidental ay dudto kung ikapilatang lugar nga nubo ang kaso or may kaso pa Black Sunday amo nang di ta mabalance iban nga mga areas bla. Kay diri sa Bacolod City mga 100 plus na Action Rex ang active naton nga mga COVID-19 cases no. Base man sa datos sa syudad kag Department of Health Region 6 amo nang malikaw sa Novero nga although nagapasalamat siya no nga nubo ang COVID-19 cases diri sa Bacolod City pero suno siya hindi ini conclusive kag absolute proof of security action. Kag hindi pa masaligan Correct, no? So, kay iti may ara numero nga nubo ta pagka buwas naman saka naman ang numero muna bla may tag-isa na ta ka numero gani nakaligad nga si mana to mo. Correct, Action Rex. Pero amo to ka good development ang statement ni DepEd Regional Director or Assistant Regional Director Dr. Solana nga wala man kuno sang syudad Action Rex nga nalakip sila sa recommendation nga mag-resume no ang face-to-face classes kag besides ang Balik Councilor Novero wala pa man sang guidelines nga ginpagwa ang gobyerno nasyonal angot sa sini nga plano. Pamati nato ng reaksyon ni City Councilor Renicito Novero. Objectively, naman ang desisyon nila, wala ka na inaimo, di ba? Masunod na gid lang ta. But subjectively, sa ako na personal, humble opinion, I don't think nagakaigo na ang Council sa buong circumstansya. In the first place, hindi ko na sigurado kung ang vaccine na ginasaligan nila kung saan na maabot kung ano na ka-efektibo ka-safe. Okay. Kadua ay kung mag-abot gid man ay matakabalo kung sino ang matagaan sila gilayon. Kung ang kabataan naton o ang mga panunodlo mga ginikanan. Ikatatlo, under the present circumstances, prohibir gani nato ng pagsulod sa mga minors, sa mga malls, sa mga business establishments. Karon i-allow mo nga magtililipon sila sulod sa isa ka pulutuan nga enclosed kag sila ka oras ayan dahil nila kapag-ilop tanay. Tapat, not only that, i-consider naton ang risgo na tubangon nila in transit. Kung silingon samtang nagapakadto sila sa bulutuan, either malakat sila nga inupod, masakay sa tricycle, sakay sa jeep. Rex, sa portion lamang sa ato sa nga interview kay Bacolod City Councilor Renicito Novero, no? Samtang
may bago diri nga document nga ginapagawa Action Rex or unused no ang ini sa kaso nga ginapangatubang before ni Mayor Bing Lunaldia kag pila pa ka iban no nga opisyal sa syudad ginbasura muning sa ombudsman no nga ginbasura sa ombudsman ang kaso or complaint bato kay Lunardia kag sa pito pa ka iban sa graft and admin charges ni Action Del mo ni. Yes, Action Rex. I-check pa nato ng background sini kung ano ining kaso kay pag intindi ko year 2007. Ang complainant ni si Sara Teresa Isguera kag delete Otilo Ramos. Correct. Okay, 2017 paniglio. Yes, Action Rex. No? So, na siya ang latest development. I-check lang natin na ang background sa sining balita. No? Ombudsman, gin-clear na no? Or gin-basura no? ang graft and admin charges. Na-receive nila December 14 lang aksyon Del. Balik kahapon lang na-receive ni Mayor Revilio Lunardia ni. Bago gid lang Action Rex, no? ang ining document, ang ining decision sang office of the ombudsman. No? I-check natin na si City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan para may background kita regarding sang sini. Sinong mga upod aning mga respondents dere? Mga Action Rex ang pila ka mga city officials or department heads like former city accountant Eduardo Rovena, Anay, Secretary to the Mayor, designated Attorney Godwin Efras, si former Vice Mayor Renecito Novero, Anay, City Admin Lorando Dilag, former Vice Mayor Jude Tadeo Saison, former OIC, sang Management Audit Services Office Ricardo Del Dahil, kag former Secretary to the Mayor Rogelio Balo. Way ni ka hatag pa reaksyon si Councilor Inoy Novero? Wala pa Action Rex kay prior sa atong sining interview. After sa atong interview, diri lang nagwa ang ini nga balita. Tingala man ko ganing daway pasaya ka daway pasaya ka tulupangod. Correct, Action Rex. Kaya after nato sa interview, nagingalo to siya sa Bacolod DOC kay matambong siya sa Daily Huddle dito sa Mascarao sa Bacolod Government Center. Kay i-raise man niya ang concern regarding sining pinaka-latest nga pronouncement sang palasyo sining plano nga face-to-face classes sa 2021. At least mayo ni nga pamaskwa sa ila. Kay ti December mo gin-clear sila. Actually, isa naman lang ning complainant ring nabilin si Sara Isguera na lang. Yes, Action Rex. Pero mo pa rin ang i-check natin ang dugang pagid nga detalye sang sining pagbasura no sang ombudsman sa sining graft and admin charges sa Action Rex. Kaya usually dugay ning kaso kagiban diri 2017 pa. Kag pala diri nga mga city official or mga respondents ng kaso hindi naman or wala naman sa karon nagapungko or nagatrabaho Correct sa na. LGU sa syudad sang Bacolod. Like si Attorney Goldwyn ni Fras din sa gani? Subong nga pa siya Action Rex sa may City Agriculture Office. City Agriculture. Siya na assign. Si former Vice Mayor Renecito Novero, councilor na subong. Si former City Administrator Lorindo Dilag. Amo na siya guro ang sa Basiwa. Sa Basiwa? Si former Vice Mayor Jude Tadeo Saison. Na-clear man din ngalan niya pero subong back to normal ini siya. Si former OIC Management Audit Services Office Ricardo Dahil ara para sa gyapon? Wala ko na i-reaction Rex ya sining background no. Si Dahil? Kag former Secretary to the Mayor si Roger Balodo. Ano ning status ni? Wala mo ko reaction Rex ay base balagas ko pa lang ko to. Gani ipag-check lang. Ipag-check lang niya. Correct, Action Rex. Sige. Update kami ito gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action niyo. Action Dale Salazar una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you! Salamat ginaksyon Dale Salazar. Ayo, dog pilit man ang akon nga komunikasyon, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Isa ka mayong balita ni. Kay luwas nga
iban-iban ang mga numero sang COVID-19 positive, pero ang ombudsman way gid gatulog. Gin-clear dre ang pinaka mga officials, 7 kaiban pa, kag si Mayor Evilio Lunardia bangod sining kaso nga gin-file batok sa iya kag sa 7 graft and administrative charges. Kahapon lang ni actually nagwang resulta, joint resolution approved by the Ombudsman Samuel Martires last August 6, 2019 pa mga ka-aksyon nga naga-dismiss sang graft and administrative charges nga gin-filed batok sa kay Mayor Leonadia kag 7 pa ka iban mga ka-aksyon. Sige, daligi lang kantuan tanay balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Mangisayod ta kay Talisayo, mayong balita ni kinaka-record sang single-digit active cases sa COVID-19 sa unang kay gayunan subong adlaw. Mayong balita ni sa taga Talisaya. Kag sa gobyerno provincial liwat nga nagaparawagan sa publiko nga sundon ang health protocol sa pagbisita sa Lagon kasunod sa pagbukas sang Pasko sa Kapitolyo kagabi. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Sa mga adlaw, December 15, 2020, ang sunod sa nga Talisay naka-record sa nga pinakamanubo nga kaso nga COVID-19 nga nagadangat na lamang sa ginatawag nga single digit. Siyam na lamang ka mga Talisay ang subong nagapaninguha pag-ayo sa sining COVID-19. Naka-record ba sila sa damo-damo nga recoveries subong adlaw ikumparar sa kahapon December 14. Ang kahapon may ara sang 12 ka mga active cases. 12 pa kahapon? 12 kahapon subong siyam, no? Siyam na lang ang gusto nga kaso dira sa 639 ginakapig sa gihapon nga ara sa top 5 o kon top 10 nga mga LGUs nga mayara sang pinakadamo confirmed cases adres sa Negros Occidental, pero mo maning LGU nga may ara sang dasig recoveries kon pagka-recover ang mga pasyente sa kabugusan kabarangayan. May 5 na lamang ka barangay ang may kaso sang COVID-19 busilingon dira gapuli sa sinang barangay ining nagkalabilin nga siyam mga active cases, pero ari na sila sa quarantine facilities prayon nga naka-isolate ining barangay. Amo ang Zone 10 may 2, Zone 12-A may 3, Zone 15 may 2, Efegenio Lizares may 1, kag San Fernando may 1 na lamang kakaso. So 22 na tanan ang COVID-19 free barangays na sa maya syudad sang Talisay. Basi parang kon sunod nga adlaw ang ginalauman sang Talisay City Government sila ang makaunab nga i-deklarar COVID-19 free city sa Negros Occidental. Amo ginang ila sa nga ginapangamuyo ginalauman. Iban nga balita, importante luwat nga pagpahanumdum sang gobyerno probinsal sang Negros Occidental kay man medyo na amatamat naman batyagan pag na kitaan ang amatamat man nga pag damo-damo gawa sa mga tao nga nagabisita, nagasulod sa provincial capital Lagon and Park. Matapos nga nasuplatan nila ang kagabi madinuagon nga pag switch on ng mga Christmas lights. Man hindi lang dara sulod sa Lagon ang mga Christmas lights mo. May araman sang suga ang atubang mismo dara sang building sang provincial capital. Sa sulod sang Capitol Lagon damo man? Sulod sang Capitol Lagon may ara sang mga lights ang kahoy, may star, may Christmas lights, may ara man gani sang katahon ko ng gabi. Tuti ka gabi, Aksyon Mar, damo man nagtambong to kung wala?
sa babaw sang dira sa Kapitol? pinagdanan dira sa Kapitol. Dra, yeah. Sa parking area, dira nagtelelipon. Mga nagsaksis ang switch on ceremony. Ang iban, nagsulod man sa Capitol Lagon, pero hindi siling nabudabog, di kamantigin na limitahan. 50% lang, o kung 50 lang ka mga tao, ang pwede nga makasulod. Babal, ang gini karon sa gabi. Kung ang bulyada, kay kagabi Akson Rex, una pa lang mo. Una pa lang, damo sa mga tao nga way magkabalo nga may switch on galing matabo. Bali lang taon karon kung may bulada sang tao. Okay, umpisa kagabi. At hindi pa man naguro kay ti may obra pa man mo. Diba si kung Sabado para bla bulada man, pero ti may gwardya man. May gwardya, may tatlo ka mga, ang kapusa nga gwardya, dara sa may Kapitol Lagon, siyam na slak bilog, safety testing tatlo, na siya lang gitagaan sa task ka mag-implementar sa stricto nga health protocol, minimum health safety protocol man lang. Ang ginapatuman dira Akson Rex, ma-log-in ka, kuhaan ka temperature, hand wash, face mask, kag face shield. Mawala na. Ang pagdumili naman niya sa pagtipon-tipon, siyempre, aragyapon, dapat tumanon, kag hindi pwede Akson Rex siling mag-tenor sang lawig, diba kag mag-pro-practice ang saot, di na pwede. Kung lang, jogging, walking. Mula na. Mula na. Mula na sa kagati, kung mo kabayara sa Christmas lights na, di pwede magka-selfie-selfie. Pero ang iban mas ginpagamaayo nga dito sila maglagaw tubang sa Capitol Building. Why na sagwa na? Lang, kay makita man nilang suga mo. Kung sila sa sagwa, pwede naman sila magkakawa sa picture. Sulod sa Capitol Lagon, picture dara sa may building mismo sang Kapitolyo. Ang tawag nila is Paskwa sa Kapitolyo. Basta na Akson Rex mag-untuig. First week sa bulan sang Enero, ang kalabigon sang pag-switch on dara at least may palibot ng sugadra kung may gwardya man na ng Kapitolyo, hindi man kada ka pwede ka pagusto sulod dra mo. Wagit pa nagsunorex kina-expectar ang pagdinugog sa mga tao until 9 p.m. mamalata. Kag may limitado gid man na dang pagsulod na da. Oo, gabukas na alas 4 sang kagahon para sa mga naga-jogging. Alas 4 kagahon gabukas na da? Sang pagbukas kay para na sa purpose sa mga naga-jogging. Alas 4, pero ang pag-close mga alas 9. Alas 9, close na Akson Rex ang ating saktuhan gina kay 11 o'clock tama kuan mo may curfew ti okay gina. Kung ang purpose sa mga lagaw sa lagon pag picture nga mayara sa background nga Christmas lights ti ara na sa oras nga umpisa alas 6 to alas 9. Lawig na. Tatlo or apat ka oras pwede na nada ka kuan ka lagaw-lagaw. Ti balaan tara Akson Rex karon kag siguro pag umpisa man sa simpang gabi basi kon antes magpakato sa katedral, ang iba siguro ti mahapit na da. Kon para nga mag-solusid man maglagaw. Ang ka-action gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Henuboya, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:15 ng aton oras. Isa ka breaking news mga ka-aksyon ang nabaton tagikan sa kay Action Roger Gotib sa area sang Northern Negros. May isa ka gintero ginaligar ginlutang sa barangay Old Sagay, Sagay City. Ang information nga nabaton ni Action Roger Gotib na tabo ni pasado las 10 siningaga. Ang report dugang patay gid ining biktima, no? Kon sino ini karon dugay-dugay. Base magkaingagaw pa man ang aton sining mga investigators mantilas 10 pasado
nataboy ni maintindihan man ang sitwasyon, no? Kag ti basi may mga follow-up pang ato sining kapulisan, pero tingwan ta lang ni mga kaaksyon nga matigayon nga makuha ang information kay Police Major Albert Singh dira sa siyudad sang Sagay, no? Aton hibaloon na karon dugay-dugay mga kaaksyon ning reported nga luthang sa isa ka persona. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:16 ang aton oras. Sige, samtang nagpaliwaliwag kamo sa sining udto. Mayugid nga pamati mga kaaksyon kag liwaliwagid, no? Kamustang mga kaibigan natin dyan sa Isabela? Okay lang? Ay, huugid. Naumpawa na. Yadtong taong way ka di para. Way kay balos ang ulihin na marasmasan din siya. Ay, huugid ka budlay kung kaisang tao ni. Kabudlay gid yan, no? Sige basta nga ako lang nga ginaayo ka ginapahibalo sa concern nga tao kung sino ang ginatumod mo nga pastor Sir Frank Gargoles, Sir Frank Jocades, doon sinong tao nga ginatumod mo nga mayor, mas maayo nga ihotik mo na lang dire sa Aksyon no Radyo Bacolod, no? Kay Frank Gargoles, Jocades, no? Frank Jocades, kung ang imo sining nga account, kag name mo man lang, a fictitious name, iyan ka tinalawan nga obra, no? Tinalawan nga obra ni, kay nga, kung isog ka, hindi ka manago sa sayas ang iba, no? Ang imo kaugalingon na mo ang imo sining tindugan, no? Amo lang na kasimple, kung fictitious name, ang kay Frank Jocades nga ini, tikapon, ginbutang edri ang iya sining obra sa Seneco. Then, ano pa gito? Basta ang ginbutang niya na, nag-i-star siya sa Dubai United Arab Emirates. Ano ka, Arabo? Arabo, hindi ka ito mabaton niya. Dan kaliog to, magamuna ka, ikaw, Mr. Frank Jocades, sa prangkang istorya. Arabo ka, dito kaga-star. At dan kanila liog kung mag-amo sinana. Amo lang nakasimple Mr. Frank Jocades, dali na lang. Dali na lang, di pag-uruta gid, no? Kay ka budlay gid sa imo Tubtub hindi ka magtawag diri sa Aksyon Radio. Ati manyapon kag mamahaw ka kag magpanyaga ikaw, no? Sa mga komentaryo diri. Tiyang upod mo nga babae, si Miss Chris de la Piña, naumpawa na siya. Nga naglain maningalan niya. Miss Chris de la Piña. Chris de la Piña, manikon iyan ni kanubyo mo or kay sino ningalan? Miss Chris de la Piña. Ayo. Sige yan, yugid Te, naumpawa na ka mo? Kung way pa, sigihon ta niya. Ang amon lang dire nga tinutuyo nga para gid ni tani sa mga pumuluyo. Tamo, galing kay ang inyo ya daw hindi magklamo. Mr. Frank Jocades, kag Madam Miss Chris de la Piña. Actually, kuwan niya lang ni gindalayan ning Miss Chris. Ang Chris ni, I don't know kung sino ini, basta ang Chris na, hindi na iya. Intuon pa kitab lang. Ang Chris de la Piña, hindi na iya, no? Gindala-dala, lang na. Mayo lang ang pag-monitor, Miss Chris de la Piña. Kag Frank Jocades,
Ang namin sinyo pang sulod guro sa luguan kag lugoon para magkalumpawan ang utok ninyo, no? Amo na lang na siguro para tapos na bla. Kay ba, kung kaisa ka ulugtasan gid kamo. Nga gin pakao man kamo sang ginikanan nyo kag ginpadalagko kamo man. Nga mga ulugtasan kamo ay kamo gintudloan sing eksaktong pamatasan. Ang mga ka-animal nga klase sang batasan ning inyo ni. Frank Jocades kag Mary Chris de la Purga. De la Piña, no? Miss Chris de la Purga. Nami sa apelido yun. Miss Chris de la Purga de la Piña. Kag kay Frank, ano to apelido ya? Jocades, no? Imuha na lang na Jo Isabela para nga mayogin. Hindi kayo mag-Jocades ka pa imo yan. Ang Bamos Isabela na ano kamo nung pawana ka mo? Taga Bamos Isabela, tubong-tubong pa kamuta. Way kamo mga huyaman nga gasweldo na dira ang munisipyo sa inyo. Way kamo obra. Ang obra ninyo pamantay. Ay, oo. Nayo maning mga opisyal ninyo sa Banwas ng Isabela, kay Mayor Irene Montilla, ang Vice Mayor ninyo, kag mga konsihal ninyo, kay Gaulobra man insakto, pero kamuya, ang obra ninyo do hindi magklamo, piyuan nyo man bla mga toto, mga inday. Liog lang ta. Ako lang nakasimple. Kay Frank, hindi na ko tani, magmit lang ni sangalan niya mo. Pero isa nagsimana, actually nga kon nga gintanay siya mo. Frank Jocades. Naglain ang iyang profile pic kahapon paglantaw ko tapos program ko. Naghimo Santa Claus. Nagro Santa Claus ang animalya. Way mahuya sa kaugalingon niya. Ay, kabudlay sa mga troll nga ini, no? Pero way tamay mo. Basta ang importante lang dira kung gintindugan ninyo nga nakasala kami kag wala gid kami da guro kasalanan kay ti kung may sala kami da siguro nagtindog na kamo sa ginatindugan nyo kag ang hambal mo Frank Jocades nga animal ka nga may payroll ang Aksyon Radio, ang reporter sa kay sino to? Kay pastor nga, sino nga mga pastor ng ginahambal mo? Ipakita mo. Subong ipakita. Ipatawag diyo or itawag di sakon. Para nga makita mong ginapangita mo. Mr. Frank Joe. Mo lang na. Hindi ako yung magsugpon kung ano pang apelido mo da, kung ano pang sugpon sina. Importante da, Frank, kung nagapamati ka, Miss de la Piña, Mary Chris de la Piña, kung nagapamati ka, nami ka mo bungguon nga duwa. Amo nang klaro dira, no? Pero, sa mga kaaksyon ta dira, nga nagapamati sa Banwas ang Isabela, ang iba na dira nagtubong lang na, no? Kay balo ko na nagtubong lang na sa hindi magklamo man ng istorya nila nga duwa. Buwas lang Buwas ko lang ni pangmitlang tutuod yung ngalan na kay kabudlay gid subong. Pero ang manami dire, Frank Jocades, Miss Chris de la Piña, Miss de la Piña, kung nagapamati ka, may tisi, no? Ang importante dire nga kulang gid ang vitamin C ninyo nga duha, no? Nami gid kulang gid ang vitamin C ninyo sini. Tumargid kamo sang may tisi, no? Kaya mo Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nagkahintangan. Responsable. Dapat kung insaktong panimuot mo, huya-huya man nanay ay. Kaya ang ginapakaon mo sa pamilya mo, halin na sa pinangabudlayan mo. Hindi kay halin sa pinangsipsipan mo. Oh, di ba? Oh, amo nang insakto na nga term ang ginapakaon mo sa pamilya mo para na halina sa ginapangabudlayan mo. Galing ang imo sini nga tinutoyo, Frank Jocadis, ang tinutoyo mo sini, ang ginapakaon mo, kinawatan mo man ina, no? Sa gobyerno sang Banwa sang Isabela. Kay Miss Mary Cres Dila Pinya, amo lang na nga ton sining tinutuyo, no? Kung gusto ninyo nga magsabat, open gid kami dire, no? Total lara na gid man na open lang dire, no? Kadto lang kamo dire kag magsabat kun nga ginhimo ninyo yadto. Amo lang na kasimple. Oh, parang kun sige-sigihon tani, sige-sigihon ta gid ni. Parang bisan paano mabatyagan nyo man bala ang ginhimo ninyo nga pagpasipala. Suliton ko, ang Aksyon Radio, wala sang miisa nga gindampigan nga pastor man siya o kung ano man da siya dira sa Banwa sang Isabela. Kagang Aksyon Radio personnel, wala sang ginbaton nga ano man da, kwarta man, sapat-sapaton man, o kung nano man dira, sa Banwa sa Isabela. Amo nang pinaka-importante dira, no? Ikaw ya, Frank Jocadis, kung nagapamati ka, kag nagapamati ka gid. Oh, subungod to,
Way kagidya pulos nga klase ka tao, angay si Imuya itagbong kadra sa sapa, no? Sa Banwa sang Isabel. Sige, daligid lang kay mahatag ta pila ka mga commercials. Balik lang kita, dugay-dugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige namyaw tanay mga kaaksyon sa kay Marian Hinovia, may lang pagpamati Marian, sa kay Idel Juntan, sa niya ako trollman. Pero ikaw sigurado ko Sir Idel Juntan nga isa ka good friend, no? Mayo kagid nga tawo, no? Sir Idel Juntan. Kay Lourdes Manalo, Katapang Barba, may lang pagpamati man. Sa kay Aaron Tagonera, no? Watching from Excelsior Farm, Argao, Cebu. Dra kagali Sir Aaron Tagonera. May lang pagpamati sa taga Argao, Cebu, no? Sa Excelsior Farm. And Merly Dolido Magallanes, salamat gid, no? Troll Pamor. Dian Resicio, Gamonitor man, and Basti Gerhin, Action Rex, good noon ba nakakitanay pakita sa Batang Peninsula? Gani man, sa tong Sunday, sir. Salamat gid sir. And Marvin Longno Tenebroso, may lang pamati, mangkot-langkotani kung lockdown da subong ang Negros. Why man sir? Okay man lang di. Do hindi man gid masyado Why man may mga lugar lang kung kaisang ati medyo stricto, pero kung may medical certificate kag iban pang papilis pwede ka man kagi, no? Kay Dilaos dra sa King Town, Victorias, kay Nanay Isabel may lang pamati. And sa kay Valencia Kinet, Humalima may lang pamati. Humalumina, kabudlay man ni Madam sang imong ngalan man, Humalumina. And Martin Aliling from Cavite, sa Imos Cavite, may lang pamati Martin Aliling, no? Kay Eric Rojo Asiado, may lang monitor dra sa Quezon City. And sa kay Michael John P. Season, may lang pamati, always nga nagamonitor sa Chato Ilisi, Paranaque. Greet ko lang happy birthday si Christopher Jason, may lang pagtimo tanan nga Energy Fans Club. Salamat gid Sir Michael John P. Season. Aniya Bordago, may lang pamati dira sa Tangob, no? Kay Aniya Bordago. And Dino Alik, may lang monitor kay Leticia Valenzuela Olarte, may lang pamati. Okay, sige madam. Madam Leticia Olarte. Ayos. Kay Erwin Gonzales dira sa Maaw, may lang pamati. Kay Bia Jonathan and dali lang, no? Kay Alex Montisa, sir, ang plano sang kadiped nga face-to-face classes para sa mga kabataan ta. Matahom na, mahimo na nga mangin isa ang LGU kabakulod sa mga rekomendasyon ni Lola Rokita kag Lola. Ayo damo gini sa dumakayuhom ko blas ang ginapang basa ko di si mo Alex Montesa mo. Sige na lang Thank you so much good sir, no? Rian Montesa, kumadayon ang face to face tani ang plite sa tricycle malubo man sang tag 50 per head. 100 balikan syado ka mahal kay duha lang pasayro ang allowed tamaan ginikanan. Kwangid man na guro ma-adjust na guro Ma'am Rian, no? And Paul Spot, may lang pagpamati. Eugene Flores, may lang pagpamati. Greet siya lang si Oknoy Reyes Gapanyaga. Ayos. Madam Virginia San Antonio Olpenda, dira sa Celine Homes ga monitor. Always gid. Salamat gid Madam Virgie Olpenda. Kay Alma Agravante Sabater, may lang monitor. And Jane Ignacio dira sa Soberano Compound, may lang pamati, no? Arnel Po Disamparado from Barangay Mansilingan, salamat gid, no? And Jess Villarosa Barela, may lang pamati, kag si Randy nga Habia. Ayos, thank you so much gid. Jess Villarosa Barela, no? Listening from Villa Angela. Salamat gid Ma'am Jess sa imo sining mensahe, no?
And Merna David, may lang nga pagpamati, kagreet siya lang si Lilian Hamandron Balagosa, pamati sa imo subong. Salamat gid Merna David, no? Merna David, correct na siya? Jose Herson Lapinigonio, may lang nga pagpamati, and Loves, may lang nga pag-monitor dara sa Himamaylan City, Liog lang ko Tamyaw, Pamilya Labrador. Ayos. And Diyos sa Baligwat from Bago City, binabati ko lang po lahat ng kasama ko dito sa Abonan Quarantine Facility. Kain na tayo to Rex from Joe. Sige, dagang salamat Joe sa Baligwat, no? Okay. Si Jess Villarosa Barela may palagas pa. Greet siya lang si Nanay Telma kag Tatay Pulyon sa Baga Sinigaran. Permigid nga daga pamati sa imo. Ayos, dagang salamat Ma'am Jess Villarosa Barela. And Jeremy Magong Francisco may lang nga pag-monitor dara sa Rosario Street, patamiyaw lang sa pamilya ko sa Moises Padilla. Pamilya Francisco. Salamat gid, no? Jeremy Magong Francisco. Torres Alex, gamonitora. Risa Porol from Hinigaran. Okay. Diri sa piyak naman kita mga kaaksyon, mabasa kita, no? Kay Chris Kerry Paul Javier Tanatan, may lang pagpamati from San Enrique. Shoutout lang kay Tiyay Jonah Divulgado Lansar. Salamat gid Chris Kerry Paul Javier Tanatan, kay RC Coray. Ano ning tiyo ini? Mang alias ka pa, ha? Ayos. Okay. Good noon, Action Rex. Gapamati lang kami diri sa Barangay 1 Isabela. Gusto ko gid nga mabalaan kung sino na to ang nga si Frank Jocadis nga ina. Damo katuntuhan nga napanghimo sa isig kapareho ya. Gani man. Salamat gid sa kay RC Corey. Ay, perting ang ngalan mo ba? RC Corey. Thank you so much kita kay Lourdes Manalo Katapang Barba from sila ay permigid ka pamati alin kahapon perte sa duha na. Anong sa duha na? Utod man ni. Francisco Munoz, may lang pagpamati da kay Juanito kag Dolores Basco sa Rosario Heights. Came from Jong. Ba, pwerte si Jong. And sa kay Eduardo Coro sa Iglawan, may lang pagpamati. Iglawan, din ining Iglawan, sa Murcia or sa Don Salvador Benedicto. Halin sa kay Victorious, Oroco ni, kun Ocor, no? Ayos, Imi Esmeralda Dolido, ayos. Mayo na sa election Rex, sigtan kag ipakabit sa billboard sa EDSA. Alin sa kay Cherek, no? Ayos. Sige lang, Bailang das laser. Kay Ros Guevara from Alabang. Salamat gid, no? Ayos, sige, dali gid lang mga kaaksyon. Standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo
pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:49 ng aton oras. 12:49 na mga ka-aksyon. Kaduan tanang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Isa ka miyembro sang pulis sa Negros Occidental Provincial Police Office nagpositibo sa illegal nga droga. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Brian Morden gikan sa Nokpo. Aksyon Brian? Aksyon Rex, again confirm sa aton sinigina mga adlaw ni Police Colonel Enrique Concheta. Ini siya, amo ang hepe iya sang crime lab dito sa Pro 6. Sa din may isa ka police diri sa Negros Occidental. Police Colonel Enrique Ancheta, Aksyon Rex, sa Crime Laboratory Police Regional Office sa Pro 6 nga may isa ka police gikan diri sa Negros Occidental Police Regional Office sa Nokpo ang nagpositibo sa illegal nga droga. So diri kay may ara na gid dinhi sa ginatawag confirmatory test kay gindala nila ang una tong pag-test sa iya diri nagpositive na siya pero para mas bakod pagid nga confirm nga ini siya nagagamit sa illegal nga droga gin may ari pa ni ginatawag nga confirmatory test tigindala nila sa Pro 7 Crime Laboratory kag confirm nga ini siya ang nagagamit gid sang illegal nga droga. Ang ini nga Police Action Rex Police Corporal pagid lamang maghambal kita corporal kung basihan tang una tublang tawag sa ila P-Auto. P-Auto? P-Auto. Okay. Patrolman ang P-1 mo. Patrolman ang P-1. Top Sergeant na ang P-03. Corporal siya, kag pila pala ni katuig naga-serbisyo sa Police Action Rex. In fact, sa Dokay Cheta, 5 ini sila ang ginpaidalom sa drug testing from Negros. Ang ini drug testing nga ini, as per recommendation, galini ni Dr. Director Police Rome Palge, inang kumay kaduluda nga police, ginapa-undergo kasi Action Rex niya
sa drug testing. Ti amo ni 5 sila, ti siya giniho ang nagpositibo. Dugang pa din ng Cheta, ti depende na ina sa PNP mismo, pero pinakanubo nga kaso niya diri, kitagaan pa man siya 15 días nga makasabat si Action Rex mo. Ang manambal ng Cheta, diri ipagwa talang na ang ngalan niya kung tapos ng 15 days kung anong sabat niya. And then, kaso administratibo, ang pwede agad at tumangon diri, kag posible siya nga ma-dismiss sa serbisyo bilang Police Action Rexa. Madumduman nga pagbungko nagligad niya si Mana ni Brigadier General Rolando Miranda, ang bagong Regional Director diri sa PRO6, isa ini sa prioridad niya ang internal cleansing sa kapulisan, Action Rexa. Examination ng PNP, yung current laboratory office nakabase dito sa Negros ay meron siyang karapatan na mag-challenge sa 15 days. Then thereafter, pagka hindi siya nag-join yung challenges niya, kanya rights, pwede na natin siya pangalanan. Different so paano naman meron sila mga ano yan. Sir, paano naman yung karapatan yan? Yes po, sir. Paano nangyari ito, sir? Nag-conduct ba kayo ng mandatory na drug testing? Yes, intelligence driven to Ibig sabihin, masisino pwede kang patawag, pwedeng piliin ng mga hepe para mag-drug test ka. Random ito, random. Pagka kayo pag-inalaan, o punta ka rito, o punta ka dito. O ibig sabihin nun, anyone can random selected sa mga police. I see. So sir, yung ginawang random sa kanya, mag-isa lang talaga siya dito from Negros? Lima sila actually. From Negros lahat yan, sir? Yes. Tapos, tuloy-tuloy lang to, hindi lang Negros ang Philippine point natin dito. Lahat? Oo. Oo, lahat. Kasi 25% ang per unit yun ang drug test namin. And then, lahat ng DEO personnel na assigned sa drug enforcement unit natin ay drug test natin 100%. Action Rex ang palayag niya ang Cheta angot sini. So latulaton sa tikunong matabo sa iya sini kag konsin o ini siyang miyembro sang PNP diri sa Nokpo. Karon sa hapon ipalayag sa kung ano man ang mensahe ni Brigadier General Rolando Juan Miranda kay ari siya subong diri sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kag may ara sa programa nga ginihiwat kay na o galing why dito pahunugutan Action Rex nga makasulod ang katapos ang media bangod sining COVID-19 gihapon pero magapadala sa aton sang kuan karon tingog ang Nokpo para ma-inform nato ng publiko kung ano gid ang tinutuyo kag mga prioridad ni Miranda sa pagpadulong diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Syudad man sang Bacolod. Balita gikan sa Nokpo. Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang natabo kay na mga 10:30 dira sa National Highway sa tubang sang Barangay Hall sang Barangay Old Sagay, Sagay City, Negros Occidental nga isa ka ginaligar top 6 drug personality sa banwa sang Tuboso ang ginlutang patay nga si Erwin Yu, 31 anyos, single sang Purok Crotons B, Barangay Old Sagay sa among syudad. Suno sa report sang mga kapulisan sa Dakbanwa sang Sagay nga sa ang biktima ang nagapadulong sa Old Sagay Barangay Hall mo. On board din sa tricycle upod man ang iya sining Iloy kag sa magabot sa among lugar isa ka motor riding suspect ang nag-overtake sa biktima kag ginlutang ini siya sang pila ka bises nga naigo man ini ang biktima sa iya sining nagkalain-lain nga bahin sang lawas Ang biktimang dali-dali nga gindala sa Ludefi Hospital sa among syudad kag ugaling kay ini siya ang gindeklarar nga dead on arrival. Ang mga kapulisan na nagkandak sa investigation kag na-recover sa crime scene
ang 7 ka mga basiyo sang kalibre 45 nga pistola sa natabuan sang insidente. Ang investigasyon sang mga kapulisan sa Dakbanwa sang Sagay angot sa sining pagluthang nagapadayon sa gihapon. Sa mga ka-aksyon ta Life Extension Vitamin D3 matapos ang balita ni Akson na Brian Morden sa Nukpo kadtuan tanang BCPO si Akson Eden Aboso ini may kang tanan sa 71 ka mga PNCOs gikan sa Regional Office 6 nagabot na diri sa syudad sa Bacolod sining aga para sa dugang deployment sining bulan sang Disyembre sining Pasko. Yaring kaundan sang report ni Akson Eden Aboso sa BCPO. Akson Radio Philippine Standard Time, las 12:59. Yari ng balita ni Akson Eden Aboso sa Nukpo. Akson Eden. Action Rex, nag-aabot subong nga aga ang 71 tanan ka mga police non-commissioned officer gikan sa Police Regional Office 6. Sunod kay DCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, sila ang iga-augment sa kada police stations na may nasakupan nga simbahan. Dugang pa ni Pico, magapahamtang sila sang Police Assistance Desk kag mayara man sang kapulisan nga magabantay sa entrance kag exit sang kada simbahan agud mapasiguro man nga matuman ang health and safety protocol. Palayag ni Pico Action Rex, full alert status sila kag tuyo ni BCPO Director Colonel Manuel Placido ang zero incident sa simbang gabi. Kag parumdom ni Pico sa tanan nga sumilimba nga hindi magkalipatan ang pagsuksos sa face mask, face shield kag pagpabilin sa social distancing kag hindi pagpabayan ang tagsa ka mga puloy-an agud malikawan nga sudlon man sang mga kawatan. Pamatian naton si Lieutenant Colonel Ariel Pico. May ara kita sina, may deployment kita sina pag-start isang December 1. Then naka full alert status kita deployment per station. December 1 na set up na na gin-forward na ina sa region patpat sa itong deployment plan. Simbahan may ara kita mga police assistant desk nga ibagabutang, then may ara pa kita sa mga entrance and exit to remind sa mga church goers. Then mag-deploy man kita sa mga traffic personnel naton para sa parkingan at the same time hindi problema sa traffic. Then makita augmentation sa aton mga force multiplier, mag-connect na kita sa mga barangay for additional nga mga auxiliary naton kay mas madamo yung security mas better kay ang handon sa aton nga city directory zero incident kaya during sa simbang gabi. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon, Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ay lang nga pagpamati kay paring Alan Navales nila ho. Kay Josing Topas ayo sige pa paring Alan Navales
Dagang salamat parikoy, no? Kay Victor Tugaf, may lang nga pagpamati, Victor. And sakay Rosini Tabibi, listening from Barangay Takuling. May lang nga pagpamati, Rosini Tabibi. Kay Veronica Santillan Manukan, siling niya Banata. Rodelyn Alvarez Bayubado, may lang nga pagpamati. Kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines. Good PM lang, ha? Sige, sa mga ka-aksyon taya rin ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabala man panubo sang blood sugar, bad cholesterol, sobrang senior Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 4 ng aton oras, 1:04 na. Kadtuan taning mga balita gikan sa aton sini nga mga out of town report, mga ka-aksyon, no? Unahon tanay si Aksyon Stephen Fresquito sa siyudad sa San Carlos, sini may kangtanan sa sining LGU sang siyudad. Nagdonar sang isa ka hektarya ho nga duta para sa BJMP. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Stephen Fresquito. Sa detalye, Aksyon Stephen. Yes, Action Rex, isa ka hektarya ang sanin ang gidonar sang local government unit para ini sa Bureau of Jail Management and Penology. So pa sa kay jail warden nga bago karon nga si Sir Alex C nga kahapon sa pagkortesiya kay Mayor Renigos Pilos ang mayor diri sa siyudad sa San Carlos nga sa diin isa amo ini ang ginhatag ni mayor nga isa ka hektarya nga dira sa may tupad mismo sang urban Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental ang isa ka hektarya nga para ini pagapatindugan sang bag-o nga pasilidad sa aton nga Bureau of Jail Management diri kay dugang pa ni Sir C nga tungod sa grabe na ka congested karon ang facility sang Bureau of Jail Management diri sa siyudad sa San Carlos tungod nga supposed to be nga ang makaigo lamang diri nga ma-facilitate sa among jail maabot lamang sa 150 pang sa karon nag-abot na ini sa sobra sa 350 kag may ara pa nga mga malug-abot nga kapin sa 24 nga mga pinriso nga sa dinaw ining mga inmates nga sa diin under quarantine pa sa karon. So gani nga amoy nagkaroon Rex ang problema nila sunod pa ni Sir Singh nga ining sa overcapacity nga hindi na nila makomodar kag sa kagamay sa pasilidad sang jail diri sa siyudad sa San Carlos. So mula pasalamat kag malipayon si Sir C nga mabato na nila kag kahapon dayon mismo ginpa takos ini dayon sa city planning sa diri sa siyudad sa San Carlos ang among area nga sa diin dira paga-i-transfer ang among jail facility sa siyudad sa San Carlos sa isa ka hektarya nga ginhatag sa local government diri sa siyudad pinagi man ni Mayor Renigos Tilo. So ina
dugang nilang pagpasalamat kay Dako gid ang kalipay sang jail management penology sa siyudad sa San Carlos nga mahatagan gid kag mabutangan sang maayo nga struktura ining sobra sa 300 karon ka mga inmates nga ari diri sa mga pasilidad. Nag-report rin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen sa iluwanta si Aksyon Roger Gotig sa siyudad San Cadiz. Ining aksidente blakapo no sa tunga sang isa ka Ford Everest kag isa ka Vallecar Transit. Doktora dring bata sang napatay nga Iloy among nagdala sang Ford Everest pakadulong ni si Escalante ti nagako nga napiyungan siya samtang nag-drive sang salakyan. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad San Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, sinako mismo sa doktora nga nagamaniho sining Ford Everest nga SUV nga sa diin aksidente nga nakabunggo sa isa ka service bus nga nagabiyahe man alin sa may siyudad sa Sikay Pakanto sa siyudad sa Bacolod. Natabo ining insidente kung marumduman, gin-report nato na alas 3:45 kontak na sang hapon kahapon sa National Highway Purok Saging sa Barangay Poblacion 2, siyudad sa Sagay. Sa diin ang isa ka service bus nga maniho ni Ramonito Bagayo y Pilares, 38 anyos si edad, residente sa Barangay Hunob-Hunob, siyudad sa Escalante. May napulo ka mga pasahero nga sa diin, inisya ang magapadulong kuntani sa siyudad sa Bacolod. Apang nasugata ining isa ka Ford Everest nga SUV nga ginamaniho naman sa isa ka doktora nga dentista na si Doktora Charlotte Macasling E. Bryon, 42 anyos si edad. Sa diin nga muna insidente, iya sila nga pagkabunggo sa lugar sa sera sa din iya sila nga ginagaw mismo ang dalan na ginagyan sa sila nga bus ang nagtugangit sa kamatayon sa iya sila nga Iloy nga si Asuncita Bryon is si Roy 77 anyos sa edad balo kag residente man sa Purok sa Pagita Barangay Balintawak sa siyudad sa Escalante. Pagkasamad pagid sa nga ila sila nga timbal sa Puluyan kaya kilala kay Gisa May Nicos apang ini ang nangin outpatient o kung hindi matama ang iya sini nga mga pilasa. Sunod sa kay Police Chief Master Sergeant Leandro Juarez ang investigador on duty sa traffic section sa Sagay City PNP nga ginako mismo ni Dr. Charlotte Macasling nga inisya ang medyo natulugan samtang nagamaniho sa sini nga salakyan. Kung may doktora na napiwilan sa kuno sir, napiwilan pala siya sa tayo ako. Ang kita layo pala nakita na ni sa driver sa siya, nilidyo ga ikit-ikit na blaya lagan. Tapos nagkita sa driver sa siya, hindi nagpulido na lang siya, kaya wala mo, pero wala ulihin na. Ang drivers and series naman, ang padayon pa karon nga yara sa bahin sang custody sa traffic section sa Kapulisan Siyudad sa Sagay. Kag i-observe lamang ang prescribed hour of detention kag inisya ang pagabuhian man asikaso naman sa kapulisan ang mga papilis ug kinahanglanon gid man sa insurance nga posible mo na lamang ang mahimo nga claim sini tungod kay makadig nga may lapses gid ang Ford Everest SUV nga mo mismo ang mayara nga napatay nga pasahero. Report gikan sa siyudad ng Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutin nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotin, balita gikan sa siyudad San Cadiz. Matapos ang balita ni Aksyon Roger, kantuan ta naman si Aksyon Percival Villamor sa Banwasang La Castellana. 60 anyos nga lalaki ginserbiyan sang warrant of arrest sang kapulisan sa kaso nga paghupot sang armas lutang. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex, ang La Castellana Police Station nagkandak sang operation against sang
search warrant action na Rex, no, kahapon sang mga alas 9:40 kahapon, Disyembre 12, 2020 aksyon na Rex, no, dito sa may municipal sang La Castellana, sa may barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Ang search warrant kinapamunuan ini ni Police Captain Ramel E. Bustamante, upod ang alert team nga ginapamunuan naman ni Police Master Sergeant Nelson Madrinya, ang warrant section division. Kag nag-search sang search warrant against sa kay Johnny Villanueva Inano. Johnny Villanueva Inano, 60 anyos, kag may asawa, kag pumuluyo sang Sintio Antipulay, Barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Ini siya ginserbihan sang warrant of arrest sang Republic Act 19591 action Rex, no. Kag ang warrant of arrest panaog ini ni Honorable Judge Clement Nason Fernandez, Branch 63 RTC La Carlota City. Kag na-recover sa iya posisyon action Rex ang suspitsado ang isa ka unit sang 45 caliber pistol nga model ini nga 1911 action Rex, kag may serial number ini 516284. Kag duwa ka magazine sang 45, kag 14 rounds sang iyang ammunition o kun bala sang 45 kalibre, kag isa man ka caliber rifle nga 30 caliber action Rex na US model sang 1917 Eddystone ang brand, kag ini siya nga may 5 man ka bala sang 30 caliber rifle action Rex. Karon ini ang suspitsado ara karon nahunong sa custodial facilities sang La Castellana Police Station, kag nagaulat sang kaso nga ipasaka liwat sang aton kapulisan sa pagbayular sang Republic Act 10591 action Rex. Report live gikan diri sa compound sang La Castellana Police Station ang inyo ka-action. Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang aksyon balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig.
Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalas... Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. Mailang nga pagpamati kay Ay Quezon Solito, pa-shoot out lang sa taga Tampalon, Kabangkalan, especially sa familia Solito, no? And Milagros si Saralit, mailang nga pag-monitor, greet siya lang apuya. Birthday niya subong si Miko Puasan, no? Ayos, happy birthday Miko kay Victor Tugaf. Mailang nga pagpamati. Sige, salamat gid mga ka-aksyon sa inyo sining nga pagpakigupod sa isa edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kita-kits kita buwasa. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili gid lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo si ka-aksyon sa Kahanginan Aksyon Rex Cantong. Ngayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Can't let you know I love you so. You love someone else, so on with the show. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.